Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Kagkaroon, yari ang balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:53. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Aksyon, balita, badat, bulig. Mga development sa patag sang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, palakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Biyernes ika-6 ng adlaw sa bulan sang Marso tuig 2020. Maro talithi ang aton sining palibot diri sa syudad sang Bacolod kag bugos nga probinsya sang Negros Occidental. May pag-rolan bangod sang low pressure nga babatyagan sa palibot subong sang probinsya kag mismo diri sa syudad sang Bacolod. Inopdalay kita mga kaaksyon sa sulod sang isa ka oras kag 15 minutos diri sa aton sining pagpangalagad. Sa kinanda nako ang inyo kaaksyon sa Kaanginan Aksyon, Rex Cantong. Una
Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sining mga tinion ongoing pang press conference ni Gob Lacson dira sa Kapitolyo Provincial aton hibaloon karon dugay-dugay upod ra kay Aksyon Marlon Hinovia. Sa Bacolod City Government Center naman nga balita, resolusyon nga nag-obligar sa basiwa sa pagkuha sang SP Environmental Approval angot sa ginaproponer nga joint venture project plano nga ipasulod ni Councilor John Gamboa sa ila regular nga session masunod nga simana. Sa BCPO naman nga balita ni Aksyon Eric Magbanwa, WCPD sang Police Station 9 nagapreparar na sang kaso batok sa amay nga ginaligar naghimulos sang kaugalingon niya sining nga bata. Samtang sa Nukpo naman nga balita, pick up nga nakabunggo sa senior citizen sa Banwa sang Valladolid, padayon nga ginapangita sang kapulisan. Sa patrol naman nga balita, igabalita ni Aksyon Eden Aboso. Sa Nukpo tatuguron kay Aksyon na Brian Morden. Mabatian ang mga detalye sina, no? Sa patrol, nga balita ni Aksyon Eden Aboso, Bureau of Fire Protection, Bacolod, nagapatigayon sa mga seminars kag training sa kada barangay. Agod nga matudloan ang mga pumuluyo kung ano ang dapat himuon nga malikawan ang sunog kag paano magresponde kung may magaluntad nga sunog. Samtang sa ato naman sining mga balita out of town sa siyudad sang Sagay, iga balita ni Aksyon Tomon 40, kapulisan sa Sagay City, sorpresa sang Provincial Crime Lab drug test. Sa siyudad naman sang Cadiz, igabalita ni Aksyon Roger Gotib sa Lisi nga mudos nagakatabo bisan sa sulod sang ospital. Kung sa bagay, ting sa Lisi, daw wala man ni siguro ni napili nga lugar. Bisan din lang ni siya. Galuntad ang sa Lisi, no? Especially kung madamo ang tao. Ay, diragid. Samtang sa balita naman sa Central Negros, sa Banwa sang Moises Padilla, igabalita ni Aksyon Percival Villamor, lalaki nga may kaso murder, arestado sang kapulisan sa Banwa sang Moises Padilla. Sa Sipalay City naman nga mga reports, igabalita ni Aksyon Nonoy de la Cruz, 47 anyos nga lalaki ginbuno, naigo sa ulo, suspect wala pa matumo. Samtang sa aton sini nagapanguna naman nga mga balita nasyonal, gikan sa News Center sang Aksyon Radyo Bacolod, igadulong ni Aksyon Dorel Cabato sa diligid lamang Manugay, duwa ka mga police generals nga sakay sa naghugpaas nga helicopter kahapon sa Laguna, hindi pa sa gihapon stable ang kondisyon, no? Samtang kadamoon sa mga Pinoy nga nagpositibo sa COVID-19, sa nagkalain-lain nga pungsod naglabot na sa 88. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Hanturawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Huli. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa dilig lamang Madugay, mahina ang kalaban, but before sinadre kitanay sa resulta sa aton sining small town lottery o kung STL sa sining adlaw sang Biyernes, March 6, 2020. Yari ang resulta sang small town lottery draw.
Resulta 32 kag 18, liwat 32 and 18. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Magbalik ang aksyon balita banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ang
balita, banat, bulig. Mabuhay po sa lahat ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kinikilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Aksyon Radio Philippine Standard Time las 12:08 na nga oras 12:08 na mga kaaksyon tigirigma na. O sige, pagkaronan ta na mga kaaksyon ng mga balita ta standby. Kay unahon ta na yung balita gikan sa News Center. Pero ugalion ta ang pagtumar sang DTX 500 capsule. Kay ang DTX 500 capsule ang may 3 anti-diabetic properties. Amon isang charantin nga nagapanubos ang glucose, visin nga nagakontrol sang imo blood sugar kag polypeptide nga may kaangay nga epekto sang insulin. That is why ginarekomenda tagid sa inyo DTX 500 capsule tumaron ta adlaw-adlaw. Mabakal sa masuki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar. Kag salangman mabakal ina online kag pagpa-deliver sa inyo nga puluyan pinaagi sa www.kalusuganyan.ph or sa Facebook page sang Kalusuganyan. Aksyon no Radio Philippine Standard Time las 12:09 na nga oras. Kaduan talang balita gikan sa News Center upod gi Aksyon Dorel Cabato. Duha ka mga police generals nga sakay sa naghugpaas blatong nga helikopter kahapon sa Laguna. Hindi sa gihapon stable ang kondisyon nila ho. Doon natamaan gid ni sila. Kag kadamuon sa mga Pinoy nga nagpositibo sa COVID-19 sa nagkalilaing nga pungsod naglabot na sa 88. Alin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang balita gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod upod kay Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Dorel, mayungod to. Yes, Action Rex, mayungod to kag sa aton man nga mga tagpalamati. Balita nga nagikan sa News Center sang Aksyon Radio, nagapabilin sa karon nga kritikal ang kondisyon sang duha ka police generals nga kalakip sa sakay sang naghugpaas nga helicopter sa San Pedro, Laguna. Sunod diri kay acting spokesman Police Major General Benigno Dorana Jr., wala sa gihapon nagaayo ang kondisyon. Nanday PNP Director for Intelligence Police Major General Mariel Magaway kag Director for Controllership Police Major General Jose Maria Ramos. Nagalawom naman ang PNP nga sa masunod nga 48 oras mag-aayon ang kondisyon sang duha samtang si Magaway nakitaan naman sang improvement. Si Ramos naman nga na-admit sa ICU UniHealth Southwoods Hospital and Medical Center ang nakaangkon sang traumatic brain injury, facial skull fracture, kag cervical spine fracture base man sa initial nga diagnosis sa iya. Grabe, galing ang natamaan gid din sila galing nga duwa. Yes, Action Rex. Bayi kag lalaki ne? Hindi man, I think, lalaki niya si Mariel Magaway. Hindi lang ko sure, Action Rex, wala ko na. Okay daw babaying first name yan mo. Pero ang isa guro, kay Jose Maria, I think lalaki. Si Major General Mariel Magaway, Ambot kung babae ni siya, kung laki possibly. Sa karon Action Rex, si ano naman niya, si PNP Chief Archie Francisco Gamboa,
kag PNP spokesman Brigadier General Bernard Banag sa diin sakay man sa mga helicopter, nagaayo naman ang kondisyon kag nagpahayagan ang PNP chief nga siya ang magabalik na sa iya nga trabaho sa Lunes nga adlaw. Samtang sa iba niya balita nasyonal, 88 na ka mga Pinoy sa karon ang nagpositibo sa COVID-19 sa nagkalain-lain nga pungsod nga apektado sang amo nga balatian. Sunod kay Health Assistant Secretary Maria Rosario Vergere, sa amo nga kadamuon 80 ang gikan sa MV Diamond Princess. Sa 80 ka Pinoy nga crew sa amo nga barko nga na-admit sa hospital sa Japan, 42 na diri ang nakagwa sa bulungan kag 21 sa ila ang nakapauli na sa Pilipinas. Mayara naman sang 13 pa ang nakabook kag 8 ang nagakulat sa ilan naman nga final flight para sila makapuli sa Pilipinas. Suno pa kay Vergere, yara pa sa hospital sa Japan, ang 38 naman ka mga Pinoy nga pasyente kag nagapaayo pa. Sa Hong Kong naman, 3 ka Pinoy ang nagpositibo sa balatian, kag 2 sa ila ang naka-recover na pero nagapaydalom sa gihapon sa panibag-o nga pagtuon o kung pag-usisa anti sila pagwaon sa hospital. 3 man ka Pinoy ang nagpositibo sa COVID-19 dito sa Singapore kag isa sa ila ang na-discharge na. Samtang nagapabili naman sa 2 ang Pinoy sa UAE nga nagpositibo man sa balatian. Kag ma-update lang ko sa COVID death toll kay man sa karon Action X naglabot na sa 3,385 ang kabilugan nga kadamuon sa mga nagkalamatay sa COVID-19. Pila na? 3,385. Grabe. Yes, Action Rec. Sa amo ang kadamuon, 3,042 ang gikan sa China nga naka-record naman sa 30 ka mga panibag-o nga nagkalamatay. Samtang sa iba niya pungsod nga apektado naman sini nga balatian o kon virus, 343. Sa karon ang Italy may 148 ka mga kaso na nagklamatay, 41 diri ang bag-o, Iran 108, South Korea 40, USA 12, France 7, Diamond Princess 6, Japan 6, Spain 3, Iraq 3, sa Hong Kong 2, Australia 2, Switzerland 1, UK 1, Thailand 1, Taiwan 1, San Marino 1, kag diri sa Pilipinas isa man. Samtang ang kabilugan naman nga nagpositibo sining COVID-19 mga tao nga apektado, ang karon naglambot na sa 80,552 Action Rec. Samtang sa maabot nga Marso 11, ang mga Pinoy naman nga apektado sining COVID scare nga didto yan nabase sa Macau, ang magapauli na sa Pilipinas matapos ini sila ang nadulaan man sang trabaho matapos pila ka mga establishmento ang nagdesisyon nga magsira bangod man sa kakugmat sa nga dala sang COVID-19. Pero anong matabo ni sila kung magbalik na di sila sa Pilipinas, i-quarantine na sila gyapon? Yes, Action Rex, ipaidalom sila sa gyapon sa quarantine ang ining 15 mga days na? 14 ang 14 days? Yes, dito sa New Clark City sa Kapas, Tarlac. Update kag balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB, Action Dorel Cabato, sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Sige, sa mga mensahe nga ginpadala through Facebook page sang Action Radio Bacolod, ibutang lang dira ninyo mga mensahe ninyo. Kag sa aton sining www.actionradiobacolod.com.ph kay tinguan tay na karon nga madala sa igtalupangod ninyo mga ka-aksyon ang ginapadala nga mga mensahe. Sige, kadtuan tang balita ni Aksyon Eden Aboso gikan sa patrol direkta sa Barangay 12. Nano ning gidonog saka ning tubig sa Barangay 12 to. Amo pa ning gadaan gagin pang temporaryo nga ginpahalin. Ginpang demolish ang puluyan na mo paning naabutan sa aton sining mga ka-aksyon. Mangisayod na to pod kay Barangay Kapitan JR Alcantara sang Barangay 12. Yari si Aksyon Eden Aboso gikan sa Barangay 12 Aksyon Eden.
Action na Rex live kita din nag-report sa Barangay 12. Actually, kay na Action Rex. Medyo taas-taas ng tubig. Subong nagtahaw naman ang tubig. Malabyan na sa mga tao nga hindi na kinanlan nila nga mag-ubog pa. Sa Dindadampi, action din man? Sa may, di ba Action Rex, may Vendors Plaza. Ang sa likod lang yun gamay lang yun nga eskinita. Padulong, makadtugid sa ilang nga barangay hall, Action Rex. Okay. Amo na din alagyan, nga gamay naman ni alagyan. Pero ti kon ditong balay mo sa sulod, wala kang isang choice kundi mag-ubog kagid. Kahit may gamay nga gutter. Pero ti ano ka naman. Tinga daw nagsaka na dang tubig nga daw hindi man to tama gid ang ulan kay na. Though nagsaka lang din Action Rex. Actually, subong nga mag-live Action Rex, no, para makita sa ato mga ka-action. Ara na Action Rex sa ato nga live. Kay ina, sa ginatindugan ta, may tubig pa na dire. Pero subong nagtahaw-tahaw na, medyo maagyan. Dasig man lang mag-subside ang tubig da? Dasig lang man nag-subside Action Rex, although nga hindi man gid siling ang mga basura Black Action Rex, no, visible gid ya kay makita nga posible mo ni nagsulupon di sa mga drainage nila nga mo ni nakatugang dasig ang taas ang tubig kay ano man to una-una gani Action Rex binabayi man lang to nga kumbaga binabayi nga ulan asa nga medyo nagdamol subong wala naman subong kaulan kag nagawatamat naman sa side ang tubig. Actually, Action Rex, nakigangot kita kay Cap Alcantarano. Pagi sa paghatag sa ginhatag Babla Action Rex nga numero. Pero yang iya nga cellphone, nalipatan niya kay misis niya. At nagambal siya nga pangitaon niya danay kung diin si Cap. Oo. Diin si Cap, pero, Action Rex. Kikita ko man di sa gina, live na di siya. No, basi gin-check siguro ko naglibot sa Action Rex diri man sa iya man nga nasakupan. Kay basi may iban pag yun nga lugar diri nga na bahaan pero so far Action Rex do amo man na ding nabuan gid nga part sa likod sang Vendors Plaza diri sakop sa Barangay 12. Pero okay naman ang sitwasyon dra. Okay na Action Rex kung makita sa aton live may na nagakuha na. Maalagyan ng kaina, may gulo-gater lang di gamay. Pero pag lambot mo sa puntas ang gater, wala ka na agyan, maubog kagid nga ti kaitong padansang tubig. Basi bala may mga pilas kapag kag makahangkon kapag kung dira nga masakit. Pero sa subong Action Rex, okay na makalabay na din mga tao kay ti ang drainage ti nila although kay medyo bulubod live Action Rex kay ang drainage nila wala same sang iba na bala nga may baral nga at least makahawid ang basura. Pero ti area, ti dalaman. Di nagalusot ang tubig, Action Rex. Di nagalusot ang tubig? Wala. Ni na ibaloan Action Rex. So kung di nagalusot ang tubig, kaya ti ari sa may eskinita, sa sulod ayon sa Vendors Plaza. Sa likod ng Vendors Plaza, Action Rex. Pero ti subong amo na yung mulubog lagi may kanal-kanal da dampi sa likod. Abot na mo na da? Gamay lang Action Rex, sana makita sa aton nga live video. Amo lang gamay gali nga lagyan sa tubig, Oo, stagnant subong tungod man sa mga basura Action Rex. Okay. Hindi. Pero subong mo ni daw amat-amat naman Action Rex nga nagkakadulang tubig. Kay ina pag una-una tagidi kadto daw hasta lang babaw ni sang sang buko-buko ni bala sang tiil mo. Sa subong amat-amat naman kay kaina gani may mga nagapanilsig man di ang iban nga mga pumuluyo ginapakuha ang iban nga basura para dasig man. Permi na da ginasulob baw? Permi na da sulob ang tubig? Ti amo gid Action Rex kay ti inanubuan ang diri nga portion sang dalan tapos ang bulubodlay kay amo lang ni kagamay ding lulutsan sang tubig Action Rex kay the rest ti panimalay naman sa kilid kag sirado man. Try to di pa magkot Action Rex Black kung hibaloon ta kung permi na di nagabaha-baha sa diri nga area. Oo. Mamay nga makot la ka sa Action Radio Bacolod. Diri niyo balay ma'am sa tubang liya. O taga diri ka ma'am? Hindi. Ay hindi ka taga diri pero permi ka di. Permi na di ka nagabaha diri nga area ma'am. Kung mag-ulan. Oo. Minsan hinay lang ang ulan gabaha. Guta kung minsan doon tayo lang baha Action Rex mga sir pwede ka sir makatota lang ka sir Pwede sir taga dili ka sa Barangay 12
Si Dutay lang nga baha, sir. ulan. Dutay nga ulan nga baha dayon. Oo, gabado hindi. Di ano ni action ni sir sang barangay, di sir? Huwag man, di dugay naman na di. Dugay mo na di nga gamo na. Huwag man, yakot di. Ang alagyan naman sa punta ka, gamay na. Gamay. Oh, pero so far, sir, kung magbuno kang ulan, amo gina di sa nga area yon una, di ginano ni. Gabado di. Amo ni sa lagyan pa barangay hall, sir, no? Oo, dito ko ngayon, diretso na to. Oo. Mga di. Di kagina, sir, do hasta din ang tubig. Basta di mo, ano, lapay ka talaga. Makahubog kagid. Makahubog ako mo, hubog ka eh. Kung hindi makahubog eh, kung hindi kaya, kung mga gabord yan, hindi ka tayo hubog kaya naka-blast ko, naka-mix. Oo, tido ano pa daan, sir, no? Do medyo itom ang tubig, tida mo, masura, o. Lapuyat pa ba? Pero ginpadangat naman ni sir sa barangay ang mga monster. Uy. Ano lang ni sir, kung hindi bitig ululan, may mga may gapaninlo man na di sir, anong sitwasyon? Hindi ka paninlo kami, hindi ka paninlo. Kung punta sa ulan, mamuna mga tao naman isa. Sino nga nilot nga na to, sir? Si GC. Si Jesse, Action Rex dati. Kaya, diri ka man sir, diri ka gidi nagatiner sir. Ako balayo. Rigid sa gali Action Rex sa maya tubang, gidi sang dala, di nagabati. Pero, wala man wala ang ginasulod na yung balay, sir? Sulod man eh, nung ang bahang kami dalim. Sulod yung gasag panagdaat sila kanyung kaya. Sulod yung tubig. Pero dito yung sa babaw, sir, doon nanubuan ka mo din, no? Nagabata ko na sulod na tubig yun. Sulod man to sa daangan akong balay nga ako. Sulod ng tubig. Tikon-tikululan, gali na, kuha na sila, garo batsyag-batsyag. Hindi ka matudo, pag ilang ulan, todo ako Ate, kung magtudo ang ulan, sir, hindi na ka makatulog, no? Hindi, nang kuwan nang bakwit na bakwit. Oo. Kaya mula di Action Rex, ang problema, Manila, no, kay ti sa video, tara, makita ta, Action Rex, amo gining balaya ho sa tuba. Gani? Kay ari gini siya una gini sa apektado magtaas naman ang tubig. Sinanay ara sa punta Action Rex nagapaninlo kag na matamat yang at least makuha niya lang ang basura Action Rex para hindi magsabad sa drainage kay para makasuyop din sang tubig Action Rex. Dasig lang nadula-dula na di Action Rex. So far nagatinirta di subong nagamat-amat na sa beside man ang tubig. Live Direction Rex sa Barangay 12 in Section E na po sa unang sa balita sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Eden Naboso. Balikan ta lang siya karon sa report niya sa Bureau of Fire Protection. Salamat gid sa report niya sa aton sining patrol, no? Kantuantang dugang mga reports on standby si Action Art Tayhopon sa Bacolod City Government Center. Unahon ta siguro si Action Brian Morden. Unahon ta ni ang parte sa pagkabunggo sang isa ka senior citizens Blasa Banwasang Valladolido. Tiyad tong pick-up ginapaksyonan kamo sang Chief of Police sang Banwasang Valladolid nga kung pwede tamdon nyo man niho pakigkitaan ninyo ang kapulisan tong isa ka SUV to ang nakadalasa sa iya kagabi. Yari ang kauntan sa report ni Action Brian Morden. Ibaloon ta balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Action Radio Philippine Standard Time, las 12:25 ang aton oras. Diri sa aton sining pagpangalagad, way siya. Do hindi makontak ang komunikasyon. Nga daw ka problema to na sa komunikasyon ni Action Brian. Ara sa? Sige. Kantuan tang balita ni Action Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Action Brian. Action Rex ginapaksyonan karon sang hepe sang Valladolid PNP nga mo si Police Captain Joseph Catonina ang tag-iya sang Ford Ranger nga wild track Action Rex nagaduag ini sang itom amo ni siya ang nakuha nilang litrato sa CCTV nga nagluntad nga aksidente kagabi
dira sa may National Highway sang Purok Ilang-Ilang, Barangay Poblasyon, Banwasang Villa Dulid Action Rex. Ining Ford Ranger nagabiyahe ini siya halin sa sur padulong sa norte. Kag iya sinina sangit Action Rex diri amo ang 62 anyos nga si Ricardo Hilarso. So kagabi do okay pa maning pamatsyag niya pero ini siya ang ginbawian gid sang kabuhi while nga ginabulong sa Hospital Action Rex. So sunod kay katunina sa sini nga mga tiniyon nagalaom sila nga magsungka ining driver sang liwaton ko Ford Ranger nga wild truck nagaduag sang itom. Nga mo ni siya ang nakadala sa sini sambit yang nga 62 anyos. Ang ining 62 anyos sa gabi, nagtabok ini siya sa dalan. Maybe siguro why gid siya matalupangdan sa rin sambit yan pick-up Action Rex. Ano? So, gin-check nila sa mga police stations nga iban kung nagsungka ini. So, wala gid. Handa man ang pamilya Action Rex sining biktima nga magpariglo. Kaya hangop man sila nga natagluntad, isa gid lamang ka aksidente. Gali kay Tusuwong, wala gid sa may nagsungka. Kaya traverse ni sir, south to north or north going to from south to north direction. South to north, ano? So buong sir, bisa may temporary plate siya, hindi ma-recognize. So meaning wala pa kita sir sang information. Wala gid sir. Wala gid sir. So ang ginano to nato na panawagan magita ginasa kay Action Art sa iyang programa sang aga. So together with gani man sang aton dito nga bata sang biktima nga si Angelica Hilarso, nagpanawagan mo sa agina sir nga at least voluntary masurrender na sa sir kaga same time. Ako hindi man naman magpagamo sir ang pamilya sir kay tuligan na lang tani kaya ang accepted naman nila ni sir. Kaya ang nabiktima nigli naton sir for information sir may mo si sir mo, may masakit mo si sir nga ginadala sir, bali sa pereng sang TB kag cirrhosis of the liver. So siguro sir kay kagabi along the pag-respond din naton, sa istorya pa sa ganin naton sir kay ang sang resident doctor ko sir sa may Valladolid District Hospital, ang medical sir bulletin sir ang abrasion na sir, gas lang sir kay same time sa ulo sir. So but ako nagsunak sang pag-investigar sang Valladolid PNP angot sini ang pila sa butkon kag sa ulo. So nagapati sila nga may internal hemorrhage nga nagtabo o natabo sini nasambit nga biktima rason nga ginbawian gid sang kabuhi kag way labot dira niya nagantos ini siya sang balatian. Ilang balita gikan sa Nokpo. Action Brian Borden nag-report una sa balita na saksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Matapos ang balita ni Action Brian, kadtuan ang balita ni Action Artay Hopon gikan sa Bacolod City Government Center. Resolusyon nga nag-obligar sa basiwa sa pagkuha sang SP Environmental Approval angot sa ginaproponer nga joint venture project plano nga ipasulod din ni Councilor John Gamboa sa ila regular nga sesyon sa masunod nga semana. Yari ang countdown sa report ni Action Art. Tayo po na Action Art. Tungod sa padayong pagbaliwala sang board sa Bacolod City Water District kag sa management sa kinahinyo, hindi lang sa ngamling tubig kag mismo sang pinagkamag-komitiba nga nagapatawag kag nagapangayo sang pinagkamadokumento sa bahin sang Basiwa Board of Directors angot sa development kag sa mga prosesong ilagin patigayon sa sining ginaproponer nga joint venture project nga ginapropose nga ti ara na subong sa OGCC ang final say kag kung matapos na posible mayara na sang notice to proceed nga himuon ang
ang Board of Director parang magtayo yon na ini nga proyekto. So, dari kay Councilor Wilson John Gamboa Jr., kang kahapon nag-attend man sa ginapatigayon nga committee hearing sa idalom naman niya sa Department of Energy nga komitiba ni Councilor Archie Baribar Silinga, way man kahapon to no ginasapak sining mga nagrepresent sa Board of Directors nga Sunday Board of Director Ramon D. Arden kag Villanueva. Ang pinaka-concern kag ginapamangkot nila kay masami nga ginarason amo ang NEDA guidelines nang nga ginasunod nila kag naway na ginasapak ang pila ka mga punto nga ginadala dito sa mga interveners o kung mga nagka-question. Tisiling ni Gamboa according sa Republic Act 7160, tisiling niya may ara na nabutang nga kinanglan katulad sining basiwa antes sila mag-proceed sa isa ka project katulad sining joint venture project nga tinutuyo sini sa ulihi. Kuning kaso ginman madayon ka mag-umpisa na ang pagpangalagad sa prime motor kinutkutanay naman sang mga wheels na sa palibot sang Bacolod ang matabo nga suno sa iya tikinanglan noon inagyapon sang SP approval. Amo ning isa katika nga suno sa iya nagduso man sa konsyal sa pagbalay kag ipasunod niya sunod nga semana sa regular nga sesyon ini nga sa isang resolution nagalao man siya ang mapunggan pay kag ang mapatigayon anay sa nga basiwa ang general meeting o kon hearing o public hearing agad man sindihan sa publiko sitwasyon sining proyekto. Now, ang worst scenario kuning kaso hindi gid mapunggan subong may mga lawyers na nga nag-voluntaryo nag-commit sa nagkaugalingan nga magabulig sa kausa agud proteksyon na ng interes sa mga konsumidor. Yaning palayag ni Councilor Wilson John Gamboa Jr. Napreparahan ko pagigani subong yang resolusyon upod sa Committee on Environment nga base sa Local Government Code kinahanglan gid nila ya kag papangayuan gid kami nila sang approval ang sanggunyang panglungsod. Pasunod ko na niya sa Wednesday kasunod niya sesyon. Remind namon sila nga ang landed na Local Government Code sa issue abi nga may impact sa environment amo man ang padangat kahapon ni Miss Marijin Ramos ang CPDO, City Planning Development Office, nga wala din bala sila yan nagkonsulta sa ila. Kag hindi gani siya aware, kag hindi pangabaya ganito sa basiwa. Nga kung mahimo, i-coordinar niyo man sa amon, especially kung may mga issue nga environment. May requirement nga sa kunyang approval mo. Anything bala that affects our environment, anything that will have environmental impact, kaya ini nga proyekto ini nila, dako ini na impact sa environment ka kaya siling nila in the next 4 years makukot sila dugang additional 8 more wells kaya tungod wala man sila siling nato nag-sources of water other than ni Councilor Wilson John Gamboa Jr. Balita gikan sa Bacolod City Government Center ang ka-aksyon nyo aksyon artay hupon una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Artay Hopon, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Isa ka breaking news ang naihod, may duwa ka mga Pinoy nga nagpositibo sa COVID-19 nga ari di subong sa pungsod. Isa sa mga nagpositibo, wala man sang travel history, suno sa DOH. Ay, kasadya, no? Duha ka mga kaso sang COVID-19 ang na-record karon sa pungsod sang Department of Health. Ang ining pagpabutyag, ginpatigayon sa isa ka press conference subong aga sa pagpamuno ni Health Secretary Francisco Duque. Duha ka mga lalaki ni. Ang isa may history sa travel history sa Japan. Ang isa naman way naman sang history sa iban nga pungsod nga nagkadto siya. Sus, di ka ba yung hindi ni maglala diri sa pungsod Pilipinas. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:36 ang aton oras. Kadtuantang balita ni Aksyon Eden Abuso, balik report gikan sa patrol
Ini may kang tanan sa Bureau of Fire Protection, Bacolod nagpatigayon sa mga seminars kag training so sa kada barangay. Agod nga tudluan ang mga pumuluyo kung ano ang dapat himuon para malikawan ang sunog kag paano magresponde kung may magluntad nga sunog. Yari ang balita ni Aksyon Eden Abuso sa Patrol Action Eden. Action Rex nagapatigayan sang seminars kag trainings ang Bureau of Fire Protection sa pumuluyo ilabi na sa mga barangay tanods kag mga opisyal sang barangay kung paano likawan kag ano ang himuon kung magluntad ang sunog sa ila siningang mga lugar. Sino kay City Fire Marshal Chief Inspector Publio Buboy Plutenia, pagis Oplan Ligtas Pamayanan, nagkapatigayon na sila Action Rex ng isa ka semana nga training sa barangay Takuling. Dugang pa may iban man barangay nga natala na papatigayon sang training ilabi na ang mga barangay nga may ikit-ikit nga mga balay. Pangabay ni Plutenia nga sining Fire Prevention Month kung tani malikawan ang sunog paagi sa pag-double check sa mga nagasaksak sa tagsa kapaniwalay kag pag-secure man sa mga wirings. Importante suno sa iya nga wala na sang may madula nga kabuhi bangod sa nagaluntad nga sunog. Pamati naton si Chief Inspector Buboy Plutenia. Kung paano mag-determine sa mga hazard na masorbe kita sila lugar. Sabi also determine sa ila kung ano ang mga fire safety features or nga ara dira himuon nila kag ang mga sados material defense sa sila lugar. Just like sa mga exit man ng mga blocking ito mo same time kung paano mapayuway ng mga sunog sila lugar. Kag same time kung paano sila mag-responde if in case nga may sunog kag sila atong pagalitsuran kay especially ang atong mga tanod ka barangay official nga nag-atin kag-support sa sining programa sa aton sa Bureau of Fire Protection nga mapangapinan naton ang atong lugar kag ang atong pamilya na binagid ang atong kabuhi. So for Santa Action Rex, no, ang sunog na nagluntad kay Ina sang aga dito sa Woodside 1 Subdivision, Barangay Alihis, Syudad San Bacolod. Ang pinakauna nga fire call nga nabaton man sang BFP sining Fire Prevention Month. Bulubanta 20,000 pesos sa Action Rex. Ang balor sang kalitan nga gintuga man sang among sunog sa puruyan ni Janice Florati. Suno kay Plutenia, alas 7:50 sang aga nila na baton ining tawag kag na deklarar nga fire out las 8:25. Pero anong damage ni totaligid ni? Ang Action Rex nga mga kagamitan sa sulod sang puloy-an wala natupok gid ng kalayo Action Rex. Okay. Sa karon napadayon pa man ang investigasyon kung ano gid ang ginhalinan sang kalayo. Balitalin sa patrol ang ka-action ni Eden Abuso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Eden Abuso. Balita gikan sa Patrol Action Radio, Philippine Standard Time, las 12:39. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Sa mga kaaksyon ta dira nay samtang relax na kag nakapaniyaga na. May tisiha para sa aton sining ikayong lawas na gid. Pabakuron ta immunity booster ta. Alkaline base nga vitamin C ni may tisi ang kinanglan sang lawas ta. May tisi para sa ginaubo, ginakataro, kag ginasipon dira. May tisi gid ang katapat sila. Isa ka vitamin C para gid sa inyo tanan-tanan nga mga kaaksyon ta, no? May tisi kag Santon Plus Herbal Capsule pang patunaw sa bukol-bukol sa aton sining lawas. Hubag, cyst, tumor kag goiter, Santon Plus Herbal Capsule wala ka nang hahanapin pa. Santon Plus Herbal Capsule parisan ta sang may tisi para sa ikayong lawas naton tanan, no? Mabakal ini sa masukin ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar. Kag sarang man mabakal ina online kag pagpa-deliver sa inyo nga puluyan, pinagi sa www.kalusuganyan.ph or sarang man magpadala sang mensahe o kung mag-order dira paagi sa Facebook page sang Kalusugan Yan.
Sa mga kaaksyon ta dira Malakay Finance Corporation, no? Base ko nagakinanglan kamo house and lot property or land title loan, vehicle, truck, heavy equipment or car loan, pension or retirement loan, Malakay Finance Corporations. Yara lang na hamtang sa Santo Niño Stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede ka tawag sa 433-4309 or 433-4307. May mga branches ini sa Victorias, La Carlota, Kabangkalan, Sagay, Bago, Cadiz, in San Carlos City. Malakay Finance Corporations. Yara lang sa Santo Niño Stop sa Barangay 2, Bacolod City. Tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede ka tawag sa 433-4309 or 433-4307. Ordinaryo kag komplikado nga kinanglanon, pinasay nga solusyon, serbisyo kampiyon, Malakay Finance Corporation. Aksyon no Radyo, Philippine Standard Time, las 12:42 ang aton oras. May lang ang pag-monitor kay Roberto Halbuena Carlos. Mayo lang ang pag-monitor Toto Roberto, kay Heaven, Elizabeth Malaka Gamala, Janjan Alcoreza, kay Gary Lek Manzaneda Lisa, kay Toto Gary, may lang ang pag-monitor. No? Rinaldo Poderoso, kay Bia Jonathan, kag sa iban pa naton nga mga tagpalamati. No? Pasensya, gido bag-ong kuan ito, hindi ko kita mga mensahe nyo sa piyak na dibi bukaron ho kung makitaan ta na di siya. Oh. Dali lang kay ginaplastar namon ni Action Henry di para nga mabukaran ng inyo sining nga mga mensahe. Oh, ari siya ho. Dali lang ha kay para matirada to ni Mayob lang. Wala nga pag-monitor kay Rofi Libran sa Kabangkalan. Ga-monitor ini siya. And, dito na yung dampi ito. Daligid lang ha. Kay parang bisan paano ara kamo. Kadamo nagali sila ho. Sa kay Marivec Rivera Delgado, may lang nga pag-monitor. And Jo Marie Formentera. Gatamyaw lang sa kay Ginny Perez sa Binalbagan. Mary Jane Saludares, Araman, present man siya. Din pagining iba ni, kaya hindi ko makita, no? Anyways, pakaronan lang niya. Ang iban pa nga mga mensahe, hindi ko makita din. Aksyon no Radyo, Philippine Standard Time, las 12:44 ng aton oras. Daligid lang mga kaaksyon, standby. Manumbalik kita sa diligid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum.
Pianamon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagduhaw sang biton Mga balita nga may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat isa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay Sa bisan anong kahintangan Responsable nga pagbalita Kadayon nga ipalap na Malasig pero sigurado Aksyon nga may dala magpalanggan Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo
Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Patayon Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:53. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kinkilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:55 na nga oras. Pala nga pag-monitor kay inyo GP Negros Occidental President Marcel Espina. Nag-monitor sa siningaw ito. Kantuan tang balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Standby Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Drigitanay sa BCPO, WCPD sa Police Station 9. Nagapreparar na kaso batok sa amay nga ginaligan naghimulos sang kaugalingon niya sining nga bata. Animal mang klase ka amay niya. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric! Alright, Aksyon Rex Kantong. Salamat gid kag mabugnaw nga panamyaw sa imo sining number 1 program BBB sa Ugto, no? Abi ko bugnaw nga tinula. Ayo di purma. Hindi ang tinula ni Jumari, di ka bukal-bukal Oo, gani man ni Jumari, no? Oo, pili ka second batch sa Rex, no? Oo, karon na. Okay, do timing na karon tapos mawakal na gutumon kag kita karon, no? So, pagkatapos sa program, second batch, no? Dumaulano ng tsimpo ta subong nga Biyernes, no? Oh, ti timing kini sa Bangros ni Kuano, Jumari, nga may puso bla ba? Kananam, oh. Kanamit gid sang luto ya subong. May pinaksyo pa nga paman, no? Wow, kanamit. Kag may adobo, no? Adobo nga? Balatong. Adobo purma. Biling ko kagina, adobo. Abi ko baboy na. Kay na daw ay ko kakita, baboy mo. Adobo nga, kuhan nga balatong, no? Adobo nga balatong. Kuhan subong vegetarian to subong anay, no? Tigod. Amo na yung tsakto Aksyon Jomari, no? Pautan-utan ta na Rex, no? Oo. Nami man si Jomari kung kaisa, pero... Oo, kung sa ulumor man, kung sa makainit man, no? Amakin mo na nga subong vegetarian ang ginakaw niya sa ato. Ginabiray sa ato, ginahimot nga vegetarian, no? Daw, abot ko na kalaswa na sa... Basi buwas siguro may noyaw, laswa, no? Laswa, abi nga may uga nga pinakas, o sampat ka na Jomari, no? Muna man abi, Jom. Bisan hindi man pinakas, basta uga lang nga... Kwanta, mga tabagak abida, no? Tabagak o kung tuloy man da. Oo, hindi ka na sapsap. No, sapsap. Kanamit na. Wow, kampiyon na po namin gidyan ko na ang pinakas. Si Sir Elredo hindi na mag-off siling niya.
Ati si Silary kung magkaon na may medyo maangat na sa jutay, no? Medyo Maangat. Ayo di purma. Kung ang itirada yung vegetables, no? Mga okay. dahon-dahon, no? Ang batang... No comment lang ko na sa mga angat na. Angat-angat tayo dyan. Angat-angat tayo dyan. Ipepara na action cell array si Lieutenant Torindon, kaya dugo-dugo ay masambuwa siya, no? Lieutenant Torindon sa PBB program cell array, no? Sige, kay maulanon man ang tsimpo, subong. Gani man, subong ginako-kompleto na sang WCPD sa station number 9 sa papangunahan ni Police Lieutenant Arlie Torindon ang mga dokumento. Parang kung hindi naman hingagaw, hiningog to karon sa hapon, hingagaw ginila Action Rex. Ang kaso batok sa sining amay nga ginaligar naghimulos sang iya sini kaugalingong nga bata nga nagapagidaron 16 anyos Action Rex. Tisiling ni Police Lieutenant Torindon, apisar nga gipamangkot aton siya. Ngaling ko sir, may mga huring-huring nga nagalagaw dito sa lugar nga base kung ginhimo-himo ang isang bata bla ang pagpasibangod sa amaya nga nag-rape siya kung sa dili nga tining bata according sa information medyo layaw ini layas-layas ini nga bata kag may lunobyo Action Rex. Tisiling ni Torindon regardless kung ano pa day ang background sang bata, ang amo niya pamatian ang testimonya sang bata mas importante. In fact nakuha nila ang medical record sang bata siya kag may ara positive sexual abuse nga natabo sa sining 16 years old nga bata kag ang gina-claim sang bata nga very consistent nga ang amaya among ginatuloy Action Rex nga ginaligar na gimulos sa iya Action Rex, no? Plus nga ang affidavit sang bata kuhaan nila ini Action Rex kati isa man ini sa ebidensya nga ila i-gathered plus ang birth certificate sang bata nga nagapapatuod nga really minor de edad ang ining 16 anyos nga ginaligar ginimos na siya amay sa tong Miyerkules nga adlaw. Yari si Toronto sa exclusive interview sa Action Radio. Isang sexual abuse na to mga tabuon sa barangay Sumag. Ang office na to nagprepara na sa tanan ng mga proseso para madali na to ma-file ang kaso. So ang affidavit taking buhat na to and then ang medical examination mga ginkanta kahapon so ara naman sa aton with birth certificate nga isa man isang proof na to nga minor de edad ang aton nga biktima. So hopefully tinguan na to nga within this day, Friday ma-file na to ang kaso against sa suspect. So, ang suspect, ma'am, I heard ama ni ang suspect, ma'am? Father, no? Ang suspect na to. Kag at least, no, so far na apprehended kid kag na detain siya. So, amunin niya tinguan na to nga ma-file kid ang kaso. Positive siya, ma'am, ang bata sa sexual abuse? May indications for the sexual abuse. Galagaw nga balita to kahapon sa area nga kung basi himo-himo ang isang bata nibla ang ining kaso against sa amay considering at tining bata kung ma'am daw layas anak ni kung may mga nobyo-nobyo mamula mamaw. So, hindi ta na saling ina nga bagay ang mga spekulasyon nga sa palibot since nga ang aton mga investigador nag-conduct sa investigation o inspection at the same time nag-interview gid sa atong biktima. So dira ma-establish kag pakita naton nga may abuse gid since nga may ara nga medical records man kag tawag nga buhat-buhat himo no kita-expect na naton nga mga reactions ang nagagwa kay hindi liwan ang aton nga biktima isa sang membro sang pamilya. So, amo gina-expect na ron ta ibalik pa ang pagbasol sa aton biktima. Okay, Action Rex, Police Lieutenant Arlie Torindon, ang tagapamuno sa Bacolod City Police Office Women and Children's Protection Desk. Atong sa bata, man yung ginaligal, ginarito sa tricycle driver, Action Rex, may area sang Mansilingan. Way pag ito kay nabulayan ang WCPD sa station number 7, mag-identify ito sa animal ito nga driver. Ito kay duway kisa may nakakita. Kita may nakakita actual bla sa pagkahimulos ang bata. Plus nga, way man siya nakalipara gid sa description sa tong lalaki. Ano na dang alagyan gid man na da sang mga salakyan dang ginsakyan to sang biktima? Sang bata to sa tricycle. Hindi na tayo lagyan ginalibot-libot to yung bata. Natingala sa ganing ang direksyon sang dalaga sang tricycle. Hindi pa eskulago di katos kampo. Hindi mo tugli ang plano sang animal tong driver Action Rex, no? Duha ka mga dagko ka kaso ginayata sa WCPD sa MBCPO headquarters sa opisina ni Police Lieutenant Torindon. Pero ining kaso niya sa bata nga nag-aliga ginimos na sang amay daw labanan niya sa Solvax. Kasi kati nadakpan yung suspect mo. Plus kati ining hapon posible ingakaw nilang kaso nga rape in relation to Republic Act 7610 Action Rex Peregrino Cantong.
Ayos. Report ika sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon. Aksyon, Eric Magbalon report sa Bacolod. Aksyon, radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Matapos ang balita sa BCPO kadtuan tanay Kapitolyo, naka-standby si Aksyon Marlon Hinovia. Ini may kangtanan sa consular agent sang South Korea nakigsapol kay Gob Lacson angot sa COVID-19. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Marlon Hinovia. Aksyon Mar. Aksyon Rex sa mga aga nag-istorya sa mga talatapan ni Governor Eugenio C. Bong Lacson. Ang mga opisyal sang South Korean Association pagi sila sa Vice President man ang consular agent kasi Lee Koy Bong ay angot rin sa ano kay stricto sang South Korea pag-implementar sang mga programa agot patuan ining magamamatay nga COVID-19. O kay Governor Lacson, ang South Korea pagi sila sa consular office nga nakabase sa probinsya sang Cebu. Ang isa sang nag-asikaso gid sang tulid mga South Koreans nga nag-aabot diri sa pungsod sang Pilipinas mayara sang duwa gid ya ka mga tawo nga ang ila sining ginatukan amo lamang ang pag-monitor sa mga nag-inabot diri nga mga South o mga Koreans. Dugang pa sang gobernador subong bulan gali kinakapig nga off season sa Pilipinas para sa mga Koreans. Liwaay subong sang pagtudlo bala sang English off season until sa bulan ini sang Hunyo. So magkabulig-bulig inigawa hambal sang gobernador pagpaumpaw sang kabalakang nabatsyagan sang mga taga diri sa Negros Occidental pati na sa mga taga Korea mismo. Yari ang dugang pagpatag sa gobernador ango sa pagsinapol ng Batigayon subong nga aga. Because we have some Korean friends, so I invited their association. The Vice President was here together with a consular agent based in Cebu. We just wanted to see how their community is going along with regards to COVID-19. And we all know that Korea has also been hit. And I'm glad I invited them because it's so reassuring. They explained to us how strict their government is now. Anybody who goes out of, who wants to go out of South Korea, the government requires first identifies who they are and then where they live. And because if it's an area where COVID is strongly present, they do not allow their nationals to live. Even in Cebu, the consular office has placed 2 people there to check on arriving Koreans. Well, we all know naman we don't have a direct flight from Korea to Cebu. We know for a fact that if they're cleared in Cebu, then they're clear to come here also. Mayutuman, nagligad nga Marso 3 ang presidente sa South Korea nga si Moon Jae-in nagdeklarar sang giyera sa COVID-19 matapos nga naka-record sila sang 32 ka mga nagkalamatay. 5,328 ang konfirmado nga kaso. Report gikan sa Kapitolyo Provincial ang kaaksyon-aksyon na Marlos Hinovia una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Aksyon Radio, Philippine Standard Time, 1:06 na. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Daligid lang sa mga out-of-town reporters ta, Santon Plus Herbal Coffee Mix ang paragid sa inyo, no? Pamparelax ang paminsaron ta, wala nagakurog-kurog ang lawas ta, kag hindi acidic mga kaaksyon, no? Importante ginitanan. Santon Plus Herbal Coffee Mix ang dapat naton nga i-coffee matagadlaw. Upod sa bugos nga barkada, kag bugos nga pamilya. Santon Plus Herbal Coffee Mix.
Isa pagidi santon placer balsop ang padula blasang punggod da wrinkles pikas-pikas sa guya kag ang baho gid sa ilog kag nagapakinis pa nagapaputi sa ngaton sining nga kutis. Santon placer balsop ang ngalan sini para gid sa aton nga mga kaaksyon dira nga maluyagon magpakinis sang kutis. Santon Placer Balsop ang aton ginarekomendar sa inyo mga kaaksyon. Santon Placer Bal Coffee Mix kag Santon Placer Balsop mabakal sa masuki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining nga lugar kag mabakal man na online kundi gani pa deliver sa inyo nga puluyan pinaagi sa www.kalusuganyan.ph or magpadala lang mensahe sa Facebook page sang Kalusugan Yan. Kadtuantang balita gikan sa aton sining nga mga out of town reporters sunahon ta ang dakban wasang Sagay si Aksyon Tomon 40 kapulisan sa Sagay City PNP or kapulisan sa syudad sang Sagay ginsorpresa sang Provincial Crime Lab drug test. Pertino ibaloon tabing report ni Aksyon Tomon 40. Sa detalye, Aksyon Tom. Yes, sa Action Rex, isa iya ka sorpresa, drug testing sa katapo iya sang kapulisan sang Sagay City PNP sa provincial office sa persona iya ni Police Lieutenant Helen Pasoy, ang provincial chief sang crime laboratory sa probinsya ya Action Rex kag kaupod siya makaupdanan sa sining aga ginpatigayon ang drug testing sang tanan nga katapo sang kapulisan diri sa Sagay City PNP sa pagpanguna ni Police Major Antonio Benitez kag upod sang mga taga-traffic section tanan nga enforcer in UP ginpatigayon gid sang drug testing sa sining aga Action Rex kag bangod siniti wala gid sing may nakalikaw halos tanan 100% nga tropa sang Sagay City PNP nag-undergo gid sang drug testing katapo iya sa mga enforcer kag sa mga INUP Action Rex sa sininga aga na kuhaan naton sing kung kuhaan tanin naton interview iya si Police Lieutenant Colonel Helen Pasoy ang provincial chief sang crime laboratory pero daw wala siya gali Action Rex nagapa-interview so si Police Major Antonio Benitez Jr. ang hipiya sang hinabitan nga istasyon amo ang nakuhaan naton sang interview sa sinigid lang nga aga Action Rex tingog sang ni Police Major Antonio Benitez sa aton interview Action Rex. Grami isa ni sa programa sang aton CPNP nga internal sensing through sa aton provincial director kag in coordination sa aton city mayor kay ang mga kit na ginagamit subong provided ni sang LGU ang nag-administer lang ang aton crime lab. Isa ni sa internal sensing para ma-clear ang hanay sang kapulisan nga wala sang naga-involved sa illegal drugs para maging credible sila sa pag-conduct ng anti-illegal drug operation since they are cleared sa influensya sa droga. Amo to tingog Police Major Antonio Benitez Jr. May bala nato niya Action Rex kung ano ang resulta sining drug testing sang tanan nga katapo iya sang kapulisan sang Sagay City PNP. May bala naton kung ano ang sanksyon, ano ang penalidad kung magapositibo ang isa ka tropa o ang isa iya ka police sa ginpatigayon karon nga aga nga drug testing sa ilatanan. Amo ni madon naton nga balita sa sini nga udto gikan diri sa syudad sang Sagay. Action Tamon 40 nag-report sa balita sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Tomon 40, balita gikan sa Sagay City. Matapos ang Sagay kadtuantang Cadiz, nagka-standby man si Aksyon Roger Gotib. Ini may kang tanan sa salising mudoso nagkakatabo bisan sa sulod sang ospital. Sos. Huwag man patawad nga daan bisan na problemahan ka namang salisi pagyapon sa detalye sini upod gi Aksyon Roger Gotib, Jer. Action Rex nagasulod na karon ang salisi sa bahin sa mga ospital kag ini daw hindi na mayo ang isa ka 29 anyos na palikod sa pulis kahapon ginkilala kay Rinalyn Bayot I. Rabala residente ini sang
Sitio Bundag sa Barangay Magsaysay sa siyudad sang Escalante. Ini sila ang confined sa Cadiz District Hospital. Nagsunod sa iya mga alas 10:31 ang takna sa aga sa tong kinarikdan nga Marso 4 kining tuig 2020. Samtang yara sila sa Cadiz District Hospital kay bago nagbata ang iya sining nga bayaw kag tulungungan sang dugo. May isa ka nag-offer sa ila nga wala pa nila makilalaan nga babayi nga nag-approach sa ila ka nag-offer nga magabulig agod nga ma-process ang kinahanglan nila duha ka bag nga dugo. Pagkatapos sila gindatagan sang tagreklamo sang 3,000 ka pesos ang among suspect nga siya lang patigayon agod nga maka-acquire sila sang duha ka bag nga dugo para itugong sa bayaw sining tagreklamo. It's open hasta nagapon hasta kahapon sang aga bilog nga adlaw wala na gid magbalik ang amo nga babayi. May ara nga numero suno sa iya nga ginhatag sa iya kay ginhatag yaman iya sila nga contact number pero gintistingan nila nga makontak out of coverage kag wala na ini ginatender nga numero, wala na nagaring ang cellphone. Bagay nga giparecord na lamang ni Rinalyn Bayot ang amo nga pagitabo sa bahin sa Cadiz City PNP agod nga maimbestigahan. Ginapatihan nga ini biktima sa mga nagapang salisi kag nagapang mintaa sa isig katawo nga karon nagasulod na sa mga hospital. Report kika sa syudad sa Cadiz una sa balita una sa aksyon. Ini sa aksyon Roger Gutim nag-report sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Roger Gotim, balita gikan sa siyudad sang Cadiz. Matapos ang Cadiz kadtuantang Central Negros. Gikan sa Banwa sang Moises Padilla si Aksyon Percival Villamor, lalaki nga may kaso murder, arestado sang kapulisan sa Banwa sang Moises Padilla. Sa detalye sini, upod sa kay Aksyon Percival Villamor, Pers. Yes, Action Rex, ang alas 10:30 sang aga, ang Moises Padilla Police Station nagkandak sang operation against sang isa ka wanted person nga may warrant of arrest. Ang operation ginapamunuan ini ni Police Captain Hansel P. Lumandas, Chief of Police ang Moises Padilla, Negros Occidental. Dakop diri ang isa ka persona nga may standing warrant of arrest nga ginkilala kay Julie Paguntalan Idapat. Julie Paguntalan Idapat, 55 anyos, soltero, pumuyo sang barangay Ginpanaan, Moises Padilla, Negros Occidental. Ini si Julie Paguntalan na Aksyon Rex, ini siya gindakop sang aton kapulisan sa mga may kaso ini siya nga murder. Kag may case number 3-97, ang warrant of arrest nga gin-issue naman ni Honorable LC Ilumba, presiding judge sang MTC Isabela, Negros Occidental. Kag ini nga warrant of arrest, wala ini siya sang bill recommended ang korte. Kag ini si Julie nagapangatubang sa kaso nga ginapasaka kontra sa iya. Karon ini ang suspect na hunong karon sa custodial facilities sang Moises Padilla PNP para sa iya nga proper na disposisyon. Para sa BBB program, una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Percival Villamor, nag-report sa Bacolod Aksyon Radio. Thank you, Aksyon Percival Villamor, balita gikan sa Banwa sang Moises Padilla. Naka-standby man si Aksyon Nonoy de la Cruz, gikan sa siyudad sang Sipalay. Ini may kang tanan sa 47 anyos nga lalaki ho ginbuno na igo sa ulo. Suspect wala pa matumod. Yari ang kaudan sang report ni Aksyon Nonoy de la Cruz. Action Rex, may ngudto kag may ngudto gistoy palamati sa Action Radio Bacolod. Report nga tumadala sa sining tinawan may kantanan sang stabbing incident kinatabo mga alas 7:30 takna kagabi. Pero ulihin na, no? Nga gindala diri sa infirmary diri sa siyudad sang Sipalay. Biktima nga nabunan ginkilala ini sa kay Nilo Avila Galanido, 47 anyos ang edad, may asawa
kaga pumuluyo ini sang sitio Lumaguntod, Barangay Bulata, Banwasang Kawayan. Pero ining insidente Action Rex natabo diri sa sitio Kalubihan, Barangay Cartagena nga sakop na sang siyudad sang Sipalay, no. Ang ilaaway dito sila lugar para rehon lang man ni sila, no, nga taga Kawayan. Diri sila yung nagporpiya sa sitio Kalubihan, no. Wala mabalaan kung anong kabangdanan sa nila ginawayan. Pero nabunaan gid, no, ining si Nilo Avila Galanido kag naigo sa iya sini nga ulo, kay naka report ka nakuha naton sang ginbuno ini siya nakakuob ini siya, nakaduko bla, no, tani iog siya kuno, sunod sa report ka nakuha naton dire. Ang suspetsado inila naton mahingada ng alan sa karon, kaya ara naman sa iterapangod sa aton mga kapulisan ang ining natabo Action Rex. Hindi man gid grabe ining pilas kaniyagom ni Nilo Avila Galanido. Ang maning report kato madala ikan diri sa aton area of responsibility diri sa siyudad sang Sipalay. Sa gihapon ini ang inyo ka aksyon. Aksyon Nonoy de la Cruz. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Nonoy de la Cruz. Balita gikan sa Dakbanwasang Sipalay. Sa mga kaaksyon tadra, subong at tiyempo marubugnaw, no? Amo gining tigatakar sa mga arthritis. Sakit na lawas kag tuhod ta. Sa kalawasan, taga pala nakit pa ang likod tabaw puwerte. No? Nami managun ka isang ehersisyo, pero kung di kaya sang lawas, tadaw ga pala nakit lang. Pero nami gid nga banyo santa sang Santon Plus Herbal Oil, ang porsyon nga nagasakit. No? Santon Plus Herbal Oil, 30 tubtob isa ka oras nga pag pamanyos mo sinila at tiyagan mo gilayon ang resulta mo nga kanami gid, no? Santon Plus Herbal Oil, tilawibla, para ikaw magpamatuod sini. Mabakal ninyo sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sini nga lugar, kag sarang man mabakal ina online, kag pagpa-deliver sa inyo nga puluyan, pinaagi sa www.kalusuganyan.ph or magpadala lang sang mensahe o kung mag-order, pagi sa Facebook page sang Kalusugan Yan. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Aksyon Radio Bacolod sa Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulig ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod, Aksyon Radio. Naghakot sang pagpasidungog
ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Action Radio, Bacolod Salmuto. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year Art Tayupoy, Reporter of the Year Brian Morden, News Presenter of the Year Boy Duran, Special Awards for Administrative Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Nag-amugit ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, Naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Sa mga kaaksyon ta, yari ng pinaka-bago kag pinaka-epektibong herbal supplement. Ang Evergreen Herbal Capsule. Nagabulig limpyo, pabakod, kag nagabalanse sa mga sistema sa aton siningalawas. Ano ang epekto sa Evergreen Herbal Capsule? Ang sobrang ginabuhinan ang kulang ginadugangan. Nagabulig panubos ang mga mataas nga blood sugar, bad cholesterol, sobrang asin, uric acid, hyperacidity, creatinine kagiban pa. Nagadugang man sa supply sa mga kakulang sa mga vitamins kag minerals katulad sang vitamin A, vitamin C, magnesium, B vitamins, calcium, potassium, zinc kagiban pa. Makabulig man sa constipation, no? Quality products ang Doc Hico Alternative and Health Food Center. Ang Evergreen Herbal Capsule aprobado sang Food and Drugs Administration, babakal sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sininga lugar, tagdra sa Sincere Drugstore, no? Sa syudad sang Kabangkalan sa Mid Plus Pharmacy, sa Journmid Pharmacy, kag sa Imamaylandra sa Leonor Pharmacy, kag Blanca Flor Pharmacy o kung Blanca Flor Drugstore, Himamaylan City, mga kaaksyon. Sa Binalbagan, GBX Pharmacy kag Floritis Drugstore, mga kaaksyon, no? Evergreen Herbal Capsule, para sa dugang sining kasayuran, mag-text or magtawag kay Doc Crespin Hico sa cell number 0910-126-4595. Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa aton sining nga pagpangalagad. Ang way ta mabasan mga talamyawon ta, pabasan ta lang ini kay do hindi gid ma-gets ko di ang ang sa wall ko. Salamat gid mga kaaksyon, standby na sa This Is My Life. Igasunod sa dili lamang madugayo pod kay Aksyon Welma Sugaton. Ako naman ang inyo kaaksyon sa kahanginan aksyon, Rex Cantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.
Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,